Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Pahiwaga naman sa atong mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, petsa 7 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Aksyon Hotline. Nauna na kita nga Lunes sa ika-11 nga bulan o hindi ka mo magkalipat sa aton sining nga countdown, mayara na gid lamang 48 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Aksyon Hotline. May 55 kadlaw man ang nabilin sa tuig 2022. Amo na lang na double digit kita gihapon, pero gamay na lang ang mga inadlaw nga nabilin. Aksyon Hotline. Iwat na naman kita nga magapangalagad karon nga morning until 9:30 sa gihapon upod sa inyo amigo sa mikropono. Aksyon Artay Hupon checking in. Aksyon Hotline. Ang aton man nga pagpanamyaw sa tanan nga mga kaaksyon nga naga-monitor na via on air kag subong man via online, no? Amo na siya ang pagpanamyaw tagid sa inyo mga naga-monitor via Facebook kag subong man YouTube sa online. Thank you gid sa inyo kabay pa nga hindi lamang ang pag-monitor kapag padala sa mensahe, ang inyo sinihimuon ang nami pagid kung magpadala o mag-share kamo kang mag-like sa tanan nga program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Sitwasyon diri sa bahin sang Metro Bacolod. Tutukan ta karon iyang nga morning. Damo sa mga eskwelahan nga nagpagwa sang advisory kagabi nga wala sila klase bangod kay may ara sang pag-untat sang biyahe ang pila ka transport group, particular na ang mga traditional nga mga PUJs sa bahin sa Metro Bacolod. Aksyon Hotline. Ini kasunod nga may ara mismo sang in-post sa bahin sang Bacolod PIO nga page sa Facebook nga nagapahibalo nga may ara sang operation, mga checkpoint nga himuon ang LTO, LTFRB, ang taga-bitaw, upod ang pulis, kag ang ila tutukan ang pila ka mga public utility jeepney nga mga tradisyonal nga wala makarinyo sang ila nga prangkisa. Aksyon Hotline. Tambot ko na dayon ini, no, pero karon nga agang sitwasyon ni baloon ta dugay sa patrol nga sige ang paglibot paglambiyong ni Aksyon Alvin Graba, no, nga nagatutok na sa nagkalain-lain nga mga lugar diri sa Metro Bacolod. Ang balita subong ho, may ara na ang actually mga pasahero na agyan naton siningaga protek damos dalanon. Aksyon Hotline. Tinaga pa siguro man ang mga kunining mga modernized jeep nga mga operators nga bastante. Ang ila unit nga mga biyahe karon nga adlaw pero do hindi nila madala gaginutok siguro. Ti alangan mo man do himuon sa dinas karon na sa sulod sa mga modernized jeep ang mga pasahero. Aksyon Hotline. Ti untat biyahe mo sa pila ka mga ruta amo na ang sitwasyon. Standby Aksyon Alvin kay ikaw dayon ang unahon ko dira. I-check naton anay ang taga LTO. Ano ginaktuali subong ang natabo? Ara gid man sila sa dalanon nga bantay? Kaya ang balita ko sila ni upod sang taga LTFRB magabantay sa dalan. No ti ay baloon ta kun gaano sila subong may magin impound na o ginkuhaan na sa mga lisensya ng mga driver na diskubrihan upod sa LTFRB nga wala sang prangkisa. Aksyon Hotline. Ini nga operation ng gabahin na sa ginapatuman
ang modernization program no sang gobyerno. Ang luyag diri sang gobyerno nasyonal nga mapaayo no. Actually kun lang tawon mong premise plus ning nga program do kaayo man. No do kaayo kay ti ang ilaluyag diri nga ang mga delikadong nga mga modernized jeep ngayon ang mga pagalpalon na kag pila ka tuig nga nagabiyahe hindi na dapat pag-renew ang ila sini nga prangkisa. Siling ko tumayo man nga tirada no. Action Hotline. Galing kay tidak mo man gareklamo sa mga operators hindi man kami kasarang na sang inyong modernization program na especially nga 10 milyon ka pesos ang presyo no sining mga modernized Action Hotline. Diyos Action Alvin graba ha kay unahon ko ni anay ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya is Sir Renato Novero, ang head sang LTO diri sa bahin sa Metro Bacolod. I-check ko lang sa iya kay ang ginabutang aktually sa PIO nga mamantay sila sa dalanon may mga checkpoint mo o aber. Sir Nats, may aga sa imo si Action Art Live kasubong diri sa Action Hotline sa Action Radio Bacolod. Aga. Yes, may aga gid Sir Renato no si Action Art. Yes, sir. Sir, bali anong tabo sumong may ara gid man checkpoint nga gin set up ka maupod sa LTFRB, pulis kag gabitaw sa Bacolod? Although hindi ko under ang enforcement diri sa Bacolod, Yes, sir. Action Art. Pero sa bahay sa LTO, though daily activity man namon, pero dugay na kinuwid-suwid na, everyday, pang dako pa na, no? Mm-hmm. Mas mayaburo kung ma-interview man ang taga-local, no? Pero sa akong bahin, though ordinary man lang adlaw-adlaw, action na kung dakpa na yung istorya. Everyday, pang dako pa kami yung Correct. Ang enforcement to diya sang LTO ya may massive operation man o kung wala iya party kampanya ni sa kwan sa mga nagabiyahe kag pribadong salakyan ti sige man niya tuod ang operation sa inyo team mo nga sa enforcement sir no? Oo, that's correct, Action Art. Kag massive, ambot lang, matawag ko na massive. Ano man nakabilog tao din nagapang daop sa amin. Actually, hindi mo na massive, Action Art. No? Actually, muli mo lang na nabantayan kay kung may operation ganing linyahan na sa dalan siling ko partiklahoy yung mga nagahulat nga mauntat man ang ila operation mo. Amo gani massive guro ila reaction no kay hindi guro kompleto ila papeles mo. Siling ko amo na malabayan mong dalan kisa siling ko damo ni siyang naga-standby man anong tabo ni sila abi ko ani may aksidente. Ate may kuan gali may sinya sanay pa na sir kag singgitanay niya oy hindi magrikta may aswang da. Correct. May buaya da. May Facebook page wala sila ni Action Art. Ay tuhod. Nga warning niya, ari di sila mo ni motobo, pero paano mo matawag masin na 5 anong kabilog, dubuluhinan pa ganina ang enforcers na mo kay kulang sa job orders ng LTO, na baki-baki ng blaw. Na massive, no? Amo na, sakto na, massive ang ila reaction kay every time ng tindog LTO sa pilidalan, nag-alilinya, tag-trainsak bilog, no? Di nila okay. tawag massive daw. Pero sir, kung may anak man operation, no? Ang inyo iya, of course, bisan pang joint memorandum agreement o kung amon ang gamiton no, sa pagpanakop dire, I mean, ano gani, jaw gali, no? Ang jaw amo ni siya ang pag ginagamit, especially kung may violation ka. Pero in terms siguro kung franchise ang check, iya man na iya sang kwan, sang LTFRB? Iya sa LTFRB, kag LTO exclusive sa amon, actually Action Art by law, no? Ang mga deputized agents, bisan pa, hindi pwede ka dakop sa mga violation yung parte sa franchise. Okay. LTO lang ka LTFRB. Pero bilog na ka Pilipinas, daily na yung dakbanay pro. Sa gani. Kinatabuan lang daw, inaangot nila sa modernization, bangod sang omnibus, franchising guideline ni sa 2017, nga kuno gina-operate sila hindi no everyday na pangdakop sang uplan undas 2022 nang check magana kami may ara man jeep nga kompleto pa ya kag actuality
may ara man ka mo diyang sa imo part ya sa mga PUG, may mga registration mo na dagara sa office mo yung records, ano? Oo, that's correct. Action Art. Although may araki man ni Banway, nakaparinyo, bangod, posible way sila matagaan na sang inatawag na provisional authority, no? Kay ti una na anay sila mga kanto sa LTFRB. Okay. No? Apply sila sa renewal sa ila franchise nga existing. Depende na sa assessment sa LTFRB kung makalipay sila, tay tagaan sila. Dasan sila accept kadto din sa amon register nila as for hire. Aha. Damo po man PUJ nga naka-register di tamon. Although ang nakatabo example ila franchise ma-expire na next year October or June di ginabutang Okay. na amon pro. Okay. Sa ila OR. Agud na ko mag-check gani ang amon enforcers bala nila nga ang imo unit hasta na lang amuna. Bisang wise sila na cover sang modernization, pwede po sa kabiyahe, basta bala na aksyon lang sila sa franchise. LTFRB. Okay. No, meaning kung may ara, kapin pag kung may provisional authority ka, pwede ka ganyan ka biyahe. Oo, galing ang provisional authority nga ginahapag hasta lang na March 31, 2023 bala mo. Ang provisional authority gina-issue na siya sa under na iya sa modernization nga program. Okay. Ang deadline para mag-file sina sang ang ila PA under sa ila nga tawag consolidated na bilang entity. Kapila na gin-extend pro galing amo na kay naantala bungod sa pandemic daw medyo way na control ang tanan dito. Okay. Ang siling ko sa ring problema lang galing subong kun gaaman ganti may mga nag-declare nga mga eskwelahan nga way lang kanay klase, may amo na bla bangod nga do na hype gid siya maayo since ka number 1 na post mga daan sa PIODs Bacolod nga may operation mo LTO, bitaw, ara ang LTFRB, kundi kinulbaan mo niya siyempre mga PUJ nga mga tradisyonal, kapin pag ginangwa isang PA o Provisional Authority, tiya mo na guro nga siling ko, daw na highlight lang ni Blang balita, kay daw ginhatagan, gin-emphasis, nga subong nga adlaw, ang operation nga himuon nga daw tingob iya nga grupo ni, pati taxi subong nga matsyag kundi hindi kumpleto mga papilis, hindi mo makita as dalan mo. Ay, nagko-idea. Posible gid action na bisan ako mas sa lugar nila, hindi kompleto papeles ko, irisguan ko na nga sa kaso sang jeep pananglitan, impound sa lakyan mo, no? Sa ang imo lisensya 1 year suspension. Diyos. Tapos 120 million multa. Ay, abaw. No, common sense sa part nila na hindi sila magbiyahe, no? Illegal per se kay although amo na ang medyo musbot da kay siyempre medyo madulain ka ng ibang daw. No? Pero ang on the other side, why pollution, why traffic, why gasto sa gasolina, tayo na lakat ng tanan, why risk dalan mga playo lang, no? Okay. Baki-baki on na na. Pero kung modernization ang ambalan, ako ya 100% ko da support kidya. Isa pa yan action art, no? Gusto ko lang yambal ni Blau, no? Action art. Yes, sir. Yes, sir. Kaya social media, siguro 8 out of 10 guro ang comments always pabor sa modernization gid. Aha. Kani bangod sila ang sentimento ning mga ang mga traditional yung prepara nila ng event, no? Kay tuig naman ni gani impastar sa ila ti ang among observation ni I could be wrong. Do ala lang bugay daw, no? Yeah. question pero on the other hand diretso na nila, no? Mag-question. Okay. Encourage mo na gani basta bala vital point na apektuhan nila interest sunod sa proseso pero on the other hand din preparahan man nila ng eventuality ngay daw inescapable na ni, no? Ang Aha. Yes, sir. Pero ang team ninyo no sa parts ng LTO may ara gin man subong sang nag-upod coordinating team nga nagaupod subong sa taga LTFRB. I don't know gid actually for sure action kay una sa tanan hindi ko under ang Enforcement. Correct. Oo. Kung buot mangmangkot man ko ani na sa regional office namon kung ano Si Attorney Sacramento mangyapon sir, no? Yes sir.
That's correct, sir. Siya na ang buot, siya ang Ate, sige. definitely makasabat ng yung mga pamangkin. Sige, ipamangkot ko lang na siya karon dugay-dugay. Sir Nat, salamat gid sa time. Ginatag mo karon nga agahalong gid permi. Yes, thank you, Sir Kaman. Thank you very much. Salamat. Good morning. Action Hotline. Si Renato Novero ang tagpamuno sang LTO diri sa bahin sa Metro Bacolod. Now, ang enforcement singuna sa province under pa na sa iya, no? But when the time nga ginbutang na di siya sa Bacolod as head of the LTO, galing kay for Bacolod City, ariho ang department nga ginauyatan ni Sir Renato Novero sa registration na siya, no? Meaning amo ni siyang ginbuslan niya sa kay Sir Robin Tampos. Pero ang nagauyat naman para sa driver's license, licensing division for that matter, amo naman niya si Ma'am Susan, no, Guara. I don't know kung siya man gyapon da, no, sa licensing na siya. Tinalain-lain ni department with the two supervisors or head, pero overall, kung Bacolod LTO ang pagambalan, si Sir Nato ang ila opisyal. Action Hotline. Galing lang sa operation gali subong lain pagid. Ti-check tala na kay attorney karon sa Sacramento kung ano gid exactly na imo la subong. Kadtuan na lang very quickly si Action Alvin graba sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Kag bala base na istorya naman sila Mr. Albert Villanueva, si Diego Malacad and other nga mga kwano, other nga mga transport organization and leaders di sa Bacolod City. Action Hotline. Para may baruan nato na nung aktual sitwasyon, grabe kuno damo mga pasayro, no? Abi ko dala sa amon area halin sa Patricia sa Barangay Granada, pero os diho lapit na station ding iban may mga galinya pang gahulat, no, sang salakyan. Action Hotline. I-check tabi ari sa ton nga linya ang patrol ta si Action Alvin graba kay baluon naton ang sitwasyon karon nga aga. Patrol reports. Kung ano ang aktual nga ginapatigayon nila subong, no, malabayan nila dra kag kung ano ang namilagpilag gid man mo pertikadutay gid yan nakita naton sang, pero ang private subong pertikdamo man nga nagalambiyong traffic man gani gyapon mo. Action Alvin, kumusta da? Arta diri sa area sa barangay Madringan, particular sa may Bangga PLDT, halos makitanta ang kalabanan mga modernized jeepney ang nag-travel, no, sa karon kag nag-augment man action na art nga nakitanta ang mga o kanang salakyan bus pala nga ginapanagyahan sang syudad o kung city bus. So bali may gin-provide ang city nga bus subong. Yes sir, may gin-provide man kay gina sertika laba sang pila o Uy. na linya sang mga pasahero diri sa area sa Barangay Mansilingan sa diin ang iban nga mga salakyan di pasahe, mga traditional jeep action na art nga as alleged o kung may posible may mga prangkisa ni sila action na art ang nagabiyahe karon nga aga kag nagabulig man, no, para makarga ang pila ka mga pasahero diri sa area sang Barangay Mansilingan sa Piak Sini nga may untat biyahe ang pila ka mga salakyan. Sa pila ka mga lugar kag nga nalabyan sa patrol masyado katawhay ang dalanon sa syudad sa Piak Sini nga may pag-untat biyahe ang pila ka mga salakyan action art na labyan ta ang area sang Libertad masyado man katawhay. Na labyan ta action na art ang area sa dalan sang Lacson kag downtown masyado man katawhay, although may pipila ka mga salakyan di patahe ang nagabiyahe, no, karon nga aga aksyon na art ang iban diri nga mga drivers ang aksyon na art ang iban nga mga Hindi pero may makita ka pa traditional jeep nga gabiyahe na. Yes sir, no, may mga traditional jeep diri sa area sang Mansilingan biyahe man pamangkot-unta sila, no, ang salakyan. Sir, subong live ka subong sa Action Radio, biyahe ka subong sir, kumusta may ang prangkisa ta? Sa biyahe kiti kuop ni amon mo. Di mga basa mga operator ya, biyahe lang kami kiti kuop kami. Pero mga nano oras ka nag-umpisa magbiyahe sir? Pagina ba? Talaga. Ikaw pala gikapila mo ni nga way sir kay kinsa nga masyado damo bang mga pasahero kanina?
Lo na ni kawin ako. Oo, so far No. sir, wala kita problema, wala sa may nagabantay sa dalan o kon mga miyembro sa Land Transportation Office. Wala pa man kasi kagina pa man ning amon nga biyo wala pa man. Basi way paguro ka sit up. Wala. Oh, ari diri aksyon na ang presidente sa Meba Maday, no? Ah. Kon Metro Bacolod Mansilingan Drivers Association Incorporated. Si Sir Rudy Agsam Katedral, no? Sir, live ka subong sa Action Radio kay ikaw ang presidente sir sang Meba Maday, no? Mira gagid sa inyo Action Art Yes, Ako sir. Si Rudy Agsam Katedral, presidente ng Metro Bacolod Masilingan Drivers Association Incorporated. Aha. Sir, nakitan ko sir ang iba ninyo nga mga kaupdanan subong gabiyahe. Ano ni sila sir? May mga prangkisa ni sila sir? Kung makita mo ang iba naton nga kubdana nagabiyahe kay wala ka kuya nagdeklarar diri nga may transport strike. Ang ako lang dire kung kumpleto man lang ang inyo nga mga papilis, biyahe kamo. Kay nga naluoy kita sa mga commuter na biktima man sa sini nga sistema naton. Kay kung makita mo ang commuter sa kung nagpauntat kami biyahe, ambot ko ano lang ang magwa diri sa Mansilingan, makaluluoy ang aton nga mga commuters nga inosente. Sa inyo nga grupo sir sa Meba Maday, may pila kamo ka mga miyembro sa kapubusan sir? Sa as of now ang akon nga mga members diri sa Metro Bacolod Mansilingan Drivers Association, ara kami nagadapot sa 265 kabilog. Pila ka porsyento ang nag-untat biyahe? Sa subong ang mga 10% ang naguntat biyahe dire sa amon nga mga members. So, ining 30% kaya sa mga kaupdanan ninyo sir, ini sila may mga prangkisa. Ang ini naga-extend pa ini ang ilang provisionary authority naging hatag gal di parbe. Apang ang 70% wala ini tanan sang mga prangkisa kagin hold ini sang LTFRB naton dito sa region. Sir, since kagina nakitanta man ang inyong mga bag-o, mga modernized jeep sir, amo ni ang kalabanan nga nagabiyahe diri sa inyo area? Oo, kung makita mo gina, may ara tagpila ka bilog nga nagwa nga mga modernized jeepney, apang ang ila sina nga status, amo inang wala ko na ibaluan. Kag hindi man ako magpati, nga ina nga mga kumplito na nga pagwa. Kay because na paggo ina nga mga units mo. Ang status nila private. King dali-dali lang ang pagproseso sinaguro. Ginagani ka katingala ako nga kung modernized jeepney datig ginaidiyahan kay Galdi Parbi. Apang kami nagligad pa nga nagayo nga ipangrinyo bisan temporarily ang amon nga mga franchise kay para nga maging legal lang ang amon nga pagbiyahe wala gid ging gaan sa importansya ni Director Osmeña. So, sir, ano ang ginalauman na lamang ninyo sa inyong nga grupo, especially sa inyong administrasyon, sa tagpamuno o pamunuan sa syudad sang Bacolod, particular kay Mayor Albi? Ate, ang amo na diya, gaayo gi kami galao man kami, nga ukiyan ni Mayor Albi, dire ang amo nga problema, especially sa barangay Mansilingan, nga ma-pressure yaman ang LTFRB nga ma-release na ina ang amon nga mga franchise. Gamay man ang amon nga ginayo na di. I-release lang amon franchise temporarily kay wala pa man nila makomply gani ang gina-target nila nga 1,090 ka modernized jeepney. Pero ano ang plano na ninyo sa karon? Would you be planning nga magpakikita sa iya? Ang Why amon pa man nga dis Mayor plano, Albi, kagapon nagupod ako ato sa meeting sang PIBAC na Easton, actually kami independent nga association. But na storyahan na ito namon gagapon, na meetingan na ito namon gagapon, na buwas nga daw, makadto kami sa NGC. Dahil sa amon nga mga traditional jeepney, nga wala kabiyahe, nga mga ginpang-hold gal di Parbe, mapigabigsapol kami sa kay Mayor Albi Benitez. Sa buwas nga daw, alas 6 ng aga, ato na kami to sa New Government Center. Okay. Action na art si Ayos na. Kuhain lang siguro na basi ang Stone kag si Diego. Karo mo kuhaan mo man Action Alvin? Roger on that action na art, no? So far amo ni ang sitwasyon na diri sa area. Di ko na mo subong nakabulig gin man atong mga ginbuyan sa city o kun gin gamit sa city nga mga bus. Amo ni nagabulig manakot sa mga pasahero da. Correct, action na art, no? Okay. Bulig na ko man ang bulig sini kay ti damo man ang mga pasahero
ang nakasakay man aksyon na Art. But Okay. so far, amo ni ang pila ka mga sitwasyon diri man sa area sa Bangga PLDT sa barangay Mansilingan. Di na gani dapit mga PLDT na? Dira sa Station 7 dapit na? Yes, sir. Lapit lang Okay. Art, no? Sa may stoplight dampi sa pakadto sa area sa Police Station number 7. Ate, sige, Action Alvin. Salamat. With aksyon na ni Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Action Alvin graba sa patrol amo ng sitwasyon kag ang paglibot karon sa patrol pagchekyar actually ang city nagpabaluna nga may ara sila mga buses nga gina-utilize especially sa mga area nga tumanggig kadamo sang stranded nga mga pasahero. Action Hotline. Ti magamo ni siya i-check tani karon ano ini sa taga Bitaw, why pa siya dai? Sa taga Bitaw, kung ano ang ginahimo nila kay ti siyempre kung basahon mo ang advisory sa Bacolod PIO. As if nga may ara sang kwan mo, may ara sang isa ka operation nga himuon gidiya ang Bitaw, LTFRB kag LTO, kati kung ikaw kung ikaw abi halimbawa operator, kag driver, makuan ka gidi, kulbaan ka sino mabiyahe siya naman. Action Hotline. Kaya nabutang diri sa pahibalo, sa Bacolod PIO, amo niyo, pahibalo, ang LTO Region 6, sugod buwas nga adlaw November 7, magapatigayon sa mga checkpoint sa pila ka mga area sa syudad, para mausisa ang maristo kag permit sa atong mga public utility vehicles. Iniangon sa DOTR Department Order 2017-011. Action Hotline. Na, amo na, hibaluon ta. Ano kay kung hindi ko kita naksundos? Ilubog siya mo din, hindi ko makita. Action Hotline. Alas 8:36 na. Action Hotline. Ati siya, pakarunan na si Attorney Sacramento ang ilas ni Head sang Enforcement Unit. I-text anay, na-text ko naman siya, galing kay pa siya ka-reply, basi sa kuay sila bantayan na ismong bla. Si Sir John J. Abe, liba i-check na lang Sir John J. Kay ti ko lang taon na ton, upod na diyang bitaw sila mabulig lang ko ng bitaw. Pero anong papel sa bitaw? To maintain lang guro sang order sang traffic. No, kaya ang pulis siya, mabantay man lang tong pulis mo. Nga at least kung may haragin man sang tensyon, why, ginamo. Action Hotline. Kay ang nag-trigger ni siya tanan, actually kung may operasyon ng LTO kung kay siya, why magigani gina-highlight. Ya kay, kung lang taon, sige-sige malang ning operation mo, no, sang LTO, ang LTFRB, mong daw talagsa mo lang makitang alimpuros na di. Action Hotline. Pero ang taga-LTO Enforcement Unit, bilog nag-grocery, makita mo kung kay siya di nga ari ganis Bacolod, ha? Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir John G. Liba, Major John G. Liba sa Bitaw. I-check ko lang sa iya kung kumusta sumong monitoring Manila. Kaya daw, damo stranded pasahero. Kag nalo man, nagupod man ni sila sa team na nung papel nila sa niya sa siningin highlight nga operation sa bunga aga. Sir Major John G. Liba, sir, may aga. Good morning, Aksonar. Siling ko, bisan way mayo nagbiyahe mga PUG, traffic yapon, damong yapon private ng guluwa. Pero sir, kumusta subong? Nagupod ang inyong team sa sining nagabantay o kung nagapatigayon checkpoint sa mga taga-LTO kay LTFRB? Aksonar, no? Sa last week, nag-meeting kita with the LTO and LTFRB. Ang amo ng balan na dahil kami masses, no? So, sila gida na yung mag-spearhead, no? Sa pag-operate. Okay. So, sa naisirahan, aga sa Lunes, but as of this time, wala pa kita nakarabato ng instruction from LTO. Mm. So, ang bitaw subong standby lang, no, nagaulat lang, ana lang kami sa normal duty at sunard. Okay. So at least kag tulutaway masubong kay ka jutay na lang gani nagbiyahe ng mga tradisyonal nga mga jeep subong Sir Liba? Yeah, correct. Nagjutay, no? Siyempre,
wala na ang aton nga mga Muslim traditional jeep. Pero ang nagiging problema naman naton kay nag-grab naman sa tinion na yung aton mga tricycle. So aga pa ka kita kanina order na i-operate naman o pang tikita nila nga itong mga tricycle na nagabiyahe sa bungkay. Sa pinakita nila nga wala mga jeep, so sila na lang nagsalo naman sa pasahero, okay man na tani, pero considering ang tricycle, di ba pwede, may mga limitasyon man Japon. So, Okay. ayaw lang Japon. Dapat nakapon man ka Japon. So ang inyo na lang sumungya focus, gaulat ka mo sa coordination nila kung ano ginamban ng instruction, ang mga tricycle na lang yung nagpasaway man, ka nagbiaya mo na lang yung ginapang sita ninyo, ginapang check. Yes, correct yun, Action Art. Correct. Aha. Anyway, isug po na lang namon niya, kag i-check gikan mismo sa LTFRB, kag enforcement unit sa LTO, kay para may baluan tagida ang sitwasyon. Pero damo sir no ang apektuhan gid may mga eskwelahan kaning away nag-declare nga away sila klase bangod sa sining natabo nga pag-untat sa biyahe. Sir John G. Liba, salamat gid sir. Yes, good morning. Thank you again. Action Hotline. Wait and see pa ya subong no ang taga LTO ang taga bitaw diri sa Bacolod kay ngila meeting nagligad ang gasimana ma-augment sila, mabulig ang LTO. Now, kung mo may ara advisory, nga may ara operation, at kundi jutay ang jeep nga tradisyonal ang nagbiyahe. Ang mga nagpasaway naman, ang mga tricycle. Siling Sir John G. Abi, itutuki na yung damo tricycle, nagbiyahe, gulpiada, damo pasahero mo. Action Hotline. Amo nang rason kay na ang bitaw yan, nag-concentrate sa mga pasaway, nga mga tricycle kapin pagid kun kolorom ka. Hotline. Tugangantay ni karon na may mga obligasyon ko pagbalik ko karon ng second batch ng aton local officials diri sa Bacolod. Ibaloon ta kay acting Mayor Pablasta subong mo i-check tala na karon kay Vice Mayor Elcid Familiaran kay daw siya pang designated as acting mayor until today. Hotline. Transport Organization plano nga magpadulong sa NGC. Buwas nga daw, no? Makikita sila kuno kay Mayor Albi Benitez. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Happy Holidays from Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online. Mas namin sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano, hindi ko permi makamit. Tapos, kakulban ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko dyan, wala sa kakulban ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo. Nakadlok ka bala sa bukol? Cyst o consumer sa Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi, ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa isang pamilya, ang ama ng tahanan daw ang siyang padre de pamilya. Kaya siya ang namumuno at nagpapasya ng mga bagay at plano na dapat ipatupad. Subalit, may pagkakataong si Mister ang naiiwan sa bahay at si Mrs. ang nagtatrabaho. Meron bang magiging problema sa ganitong sitwasyon? Tunghayan po natin ang kwento ni na Andrew at Carmina at kung ano ang naging contribution ng pagkaing niluto ng may pagmamahal at ng Maggi Magic Sarap upang mapanatiling maayos ang kanilang pagsasama. Ano nga ba ang kahalagahan ng pagkaing pinagsasaluhan ng mag-asawa upang mabalanse ang isang hindi normal na sitwasyon? Alamin natin ang kasagutan dito sa ating dulang Maggi Kusina Serye. Darling, bakit hindi mo naubos yung pagkain mo? Ay hindi ba masarap? Masarap naman, darling. Siguro pagod lang ako. Yun na nga, darling. Dapat marami kang makain dahil pagod ka. Sige, kumain ka pa. Okay lang ako. Busog na ako eh. Huwag mo kong alalahanin. Sigurado ka? Baka meron kang ibang gusto. Sabihin mo. Sabi ko naman sa'yo, darling, huwag mo ako masyadong alalahanin. Okay lang ako. Naku, nagising si baby. Sandali at baka gutom na. Padededehin ko muna. Ako na lang. Kanina ka pa nag-aalaga kay baby. Huwag na. Ako na lang. Sa akin nakatoka yun eh. Alam kong pagod ka kaya magpahinga ka na lang. Salamat paring Edward at dinalaw mo ako. Naiinip na nga ako rito sa bahay. Ikaw naman kasi paring Andrew. Bakit mo binuburo ang sarili mo rito sa bahay? Abay, lumabas ka rin naman paminsan-minsan. Kung pwede nga lang sana. Ang kaso, ang dami kong ginagawa rito. Oo nga eh. Baligtad na ang sitwasyon ninyo ni Maring Carmina. Hindi ka ba naman nagmumukhang Andres de Saya niyan?
Hindi ako ina-under ng asawa ko. Napakabait pa niya. Nahihiya na nga ako dahil siya ang kumakayod. Yun lang. Ganun talaga. Hindi mo naman kasalanan kung nagsara ang kumpanyang pinapasukan mo. Tapos, nagkataong naman si Carmina ang nakakita ng magandang hanap buhay. Kaya nga nahihiya na ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung paano ako makakabawi sa hirap at pagod niya. Mabuti naman at dumaan ka rito, anak. Matagal na po kasi ako na hindi nagagawi rito, Papa. O, kumusta na kayo? Hindi ba kayo naiinip? Medyo naninibago nga ako. 3 buwan pa lang ang nakalilipas nang pumanaw ang mama mo. Pero okay lang. Unti-unti na ako nasasanay na wala siya. O kumusta na pala asawa mo? Ayun, katulad nyo rin. Unti-unti na rin po siyang nasasanay na lagi naiiwan sa bahay. Kahit nga ako, kailangan ko rin masanay sa mga ginagawa ko araw-araw. Okay lang yun, anak. Ang mahalaga, hindi magbago ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Kahit pa magbago ang mga tungkuling dapat ninyong gampanan. Sana naman po, Inay, dalas-dalasan ninyo ang pagdalaw dito. Sige anak. Kung gusto mo, dito muna ako para matulungan kita sa mga gawaing bahay. Mabuti naman po, Inay, kung ganun. Pero ako na pong bahala sa mga gawaing bahay. Sa pag-aalaga na lang po kay baby ninyo ako tulungan. Sige. Gusto ko yan. Nasasabik na nga akong alagaan ng apo ko. Siya nga pala. Kumusta naman ang bago ninyong setup? Hindi ba kayo nahihirapang mag-adjust? Ayos lang naman po, Inay. Napapansin ko lang po na parang hindi gaanong nagugustuhan ni Carmina yung luto ko. Simple lang ang solusyon sa problema mo. At yun ang ituturo ko sa'yo. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggie Magic Sarap. Ang sarap nitong sinabawang gulay. Ikaw ba nagluto? Bakit, darling? Nagdududa ka ba? Hindi naman sa ganun, darling. Narito kasi si Inay. Malay ko ba kung siya pala nagluto nito? Tinuruan ko lang siya kung paano magiging masarap ang luto niya. Pero si Andrew talaga ang nagluto niyan. Ganun po ba? Oo. Pero masarap po talaga, ha? Nagustuhan ko. Bakit, darling? Hindi mo ba nagustuhan yung mga dati kong niluluto? Siyempre gusto. Pero mas nagustuhan ko lang itong luto mo ngayon. Ano bang tinuro sa'yo ni Inay? At ganito ito kasarap? Meron ba tong special na sangkap o nakachamba ka lang? Uy,
Hindi tsamba yan, ha? Dahil kahit ilang beses ko yan lutuin, ganyan pa rin kasarap. Oo, iha. Meron niyang magic na sangkap. At yun ay walang iba, kundi ang magic sarap. Ayun! May magic pala. Kala ko nakatsamba ka lang, darling. Sabi ko naman sa'yo, darling, hindi tsamba yan. Kasi may Maggi Magic Sarap. At syempre, kasama ang buong puso kong pagmamahal upang may paramdam sa'yo na ina-appreciate ko ang mga paghihirap mo. Ba? Ang ganda ng aura mo ngayon, Carmina. Hindi ka mukhang haggard. Kahit marami tayong trabaho. Siguro masarap ang nakain mo, no? Oo, Christine. Masarap na pagkain nga yung nagpapasigla sa trabaho ko. Nabawasan kasi ko ng stress. Ibig mo sabihin, masarap nang magluto ngayon ng mister mo? Dati na siya masarap magluto. Pero mas masarap na ang luto niya ngayon. Katunayan nga, ginaya ko yung luto niya. May baon nga ako ngayong sinabawang gulay. O tara, sabay na tayong kumain mamaya, ha? Sige. Naku-curious na ako, ah. Gusto ko rin malaman kung gaano kasarap ang lutong sinasabi mo. Day off ko ngayon, darling. Tapos wala si inay. Kaya ako munang magluluto. Basta dito ka lang, ha? Gusto ko magpahinga ka buong maghapon. Ikaw naman ang pagsisilbihan ko. Naku, huwag na, darling. Ha? Minsan ka na nga lang magka-day off eh. Kaya dapat ikaw ang nagpapahinga. Okay lang yun. Dahil hindi naman nakakapagod yung pagsilbihan ang taong mahal ko. Wow naman, darling. Natouch ako ron, ha? Para kung gusto ko tuloy maiyak. Eh, syempre, dapat give and take tayo. Yung mga bagay na hindi mo magawa ngayon, di ako naman ang gagawa. Dahil yung tungkuling ginagawa ko dati, ikaw naman ang gumagawa. Kung sa bagay, hindi na importante kung anong ginagawa natin basta't nagtutulungan tayo upang mapunan ang kanya-kanyang pagkukulang. At higit sa lahat, magkasalo tayo. At masayang kumakain ng pagkain niluto ng may pagmamahal. At ang nagmamahal, nagmamagi Magic Sarap. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudbod ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggi Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggi Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggi Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Hindi naman nakakababa ng pagkatao para sa isang lalaki kung siya ang naiiwan sa bahay at gumaganap sa tungkulin ng isang nanay. Basta't naroon ang respeto at pagmamahal sa isa't isa. At siyempre, mas masaya at mas masarap ang samahan kung laging may masarap at masustansyang pagkaing niluto ng may pagmamahal at sinahugan ng Maggi Magic Sarap. Siya nga pala, mga kaibigan, ang magical sinabawang gulay recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po. Ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Alas 9:15.
This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains Technology. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains Technology. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news sponsorship is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. This sponsorship is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo na ginari. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis. Lang kay Sir Fernandini Cuadernal Sr. kag Sir Nonoy Cuadernal Jr. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Alas 9:18 na pakarunan ko lang niyo Ang LTFRB, ginatry ko pa makontak si Regional Director bala Osmeña or anybody nga mga tao niya da sa LTFRB, pero daw ay pagid to no avail ang aton mga text kag call, no? Kabay patani nga karon sa udto may pagklaro ni bla, no? Kag ang sa city either si Councilor Al Victor kung may tiempo pa, kiti si Mayor Albido subong pa ni sila malabot mo balo ka may mga trip ara sa Japan may trip sila pa Japan, kailangan taguon pa na kay official trip na nila. Lagaw sila to sa Japan. No, may mga ginti kabay pa pagbalik din, may mga kaiwan nga dalaing informasyon. Galing pagbalik ni Mayor Albide, masug-alaw siya mo ni ang problema subong nga gintuga no sining operation sang LTFRB LTO batok iya sa mga jeepney no nga wala sang prangkisa. Man ko pa matian mong duwan gambala mga traditional jeep budlay niya way pa kani makumpleto ni mga units kinanglalon di imponer gid iya sang LTFRB sa LTFRB dugay naman nga kasuguan nga mo ni kaling kiti amo na blat end of the day kung ikaw mayor siya lang ang mapabayaan ang tao di kang mga driver nga magutman bla sige lang sugpunan ko lang nakaroon dugay-dugay kay ari kita na sa aton sining nga promo.
Dakop ka, daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka, dakop ka, dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka, dakop ka, dakop ka. Butlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa hapon. Nagdayon Aksyon Radio, Bacolod sa... Ari na si Dakop King. Ang Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog. Bangog nga, dakop ka. May sugpon pag ito. Si Dakop King, good morning. Rina, isa ka matahong ngalisay ang aton na reaksyon na arts. Ang imo nga kwan ka dula-dula Action Alvin imo signal kay tawo ngalin ay do kadulang signal mo do kay nano kayo mo lang to. Di subong ara na. Ara na hindi anay bla maginawa samtang naga-report ka nagakon ka da. Ay, di makasunod sa iya puluyan ni kaya gwa. Tawgan na lang siya kaya langan masunod ka to karon basi madula blang signal. Oo, basi madula ang signal. Dali wala danay, palapit di. Matahong ngalin ay action art eh. Dali di. Palapit yan ay kay alang-alang ko magpalapit imo kay basi madula na ako ni dali di. Anong imong anong kapurok nun? Magimulat. Dali di sa kunto kay kung magwa ko madul akong signal karon. Tapi sa ko. Sige. Anong kapurok ni? Purok magimulat, aning pahanokoy. Purok magimulat, aning pahanokoy. Matahong ngalin ay ngalan mo gani, madam? Jocelyn Chavez. Jocelyn Chavez, no? Si Jocelyn Chavez, pila ang edad? 64. Ay, abi ko dalaga ako siya na 64. Kabla mo. Subong sino ka program? Art ay hupon sa action hotline. Ba. Padot si Art. Nagakawayan. Dugangi premium ya. Dugangan ko? Dugangan ko ni, tagaan ko sa Premium Action Art. Matakpan niya kung tagadin ko. Sino kuya? Alvin Graba, Action Alvin Graba. Tagadin ko lang. Taga-Ilog. Tuntulan niya. Tultulan niya. Sige, ipaaman na lang namon dra lang si Action Alvin si imo na star. Ay, paamong ko lang sa action ani, no? Ang ato ang takadaga pamati sa action radio. Salamat, Gid. Gidugay mo na ginahando matang ka? Alin sa una ka pamati, Gid kuya, action radio. Quality listener, Gid ko sa una, alin sa sanglaga ko. Mo dalaga, 60 years old na siya. Nangapon ako. Ha? Hasta nangapon na. Action radio. Lagi niyo ko mayo. Si Madam. Ang alam mo liwat? Jocelyn Chavez. No? Jocelyn Chavez. May bugas ka na, ang pagkahandumanan sa Action Radio, di t-shirt ni, no? Magluwas na ay kay kabalo ka, hambal ni dugangan ko kuno imo premyo kay taga-diin gani si Artebat. Taga-Kawayan. Kawayan Action Art. So, sa butrahan sige ra sulit-sulit Ari pagido kay napaktan mo kung taga-diin si Art. Taga-anta pagidya, luto ka naman. Bakal pa kung ni Sudan? Sudan eh? Araw. Ha? Mati Action Art. Sige ah. Permi ko ka pamati sa imo. Si Action Alvin dra lang nanay bulay mo star bisan do lang kismana. Ate, pwede? Ano? Pwede ko mag-start sa imo do kismana? Pwede, basta may balong ka lang. Sige. Sige, Action Art dito nang kay ikaw gangando mo, natuman, kaya hando mo natuman, Gid. Pagbabot ko ka madakpan, nadakpan din man. Salamat, madamo. Salamat sa Action Radio. Ate, sige, salamat Gid siya na. Direkta diri sa Purok, Agimula, Aning, Barangay Palukoy, with Action na Nani Kiraw, ini si Action Alvin Graba. Una sa Action Radio. Congratulations and celebrations. Ayos. Salamat Gid Action Alvin Graba. Ay, luyag ko pa galing chimpo ko. Do ginaunos lang gido. By the way, pakarunan taniya. Kaining natabo subong kung ining gusto gagluyag sa national government sang LTFRB kapag duso nga tikon way kay mo prangkisa gang modernization program matigayon gid mo ning resulta ho
Nano dring mangipalayag sa aton alkalde sa Bacolod inang aton bantayan. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension, Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamins sa mga bata
bata man ang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat ni sa TM nga ginatag sa amon pag hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma.
Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Luyag ko pa, galing ti Chimpo, taway na gidoa. So, rigid kayo na rinidra kag mga Itabag family sa barangay Mulubulo, ginatamyaw ginunoy riniho. Itabag noy. Thank you gina. Regards ko sila nanay, ginitatay na, balumog pinanawag ko, hindi ka makontak cellphone nila. Aksyon Hotline. Ayos kay Yap Well, no, dira sa may area sang Kalumpang, no. Sa matang kawayan, salamat man sa pagmonitor. Ang hindi ko malabutan, sorry gid ha kay Pit ginitimpo. Aksyon Hotline. When Aksyon no laber pason sa technical side, back up si Aksyon JM Baikin kag Aksyon Dorel Kabato. Kung naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.